Ingan ko man, nagnami gid ang akong pamatyal, regular ang akong pagpamuhi, wala sang hangin ang akong tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo gid. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayon ng ako niya allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Kasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Klinika Spore Biotics. Hiring kami! Hiring kami! K5 News FM Iloilo 88.7 is looking for news writer. Must be at least 18 years old. Must have a degree in journalism, communications, English or a related field. Previous experience in writing for news or media outlets is an advantage but not required. Must have the ability to meet tight deadlines and work under pressure with exceptional writing and editing skills, emphasizing accuracy, clarity, and engagement. Strong attention to detail and the ability to fact-check content. Must have knowledge of digital media platforms and social media trends. Able to adapt writing style for different types of stories and with strong organizational and time management skills. Send your CV or resume to careers.k5newsfm@gmail.com. Be a part of the most trusted and fastest growing News FM network in the country. Apply na ka K5. Pinapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advance Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advance yan. Memory Advance Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM.
championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Las 7 sa aga, oras dulong sang DTX 500, Klinika Spore Biotics, kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM Number 1 ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Martes, Hulyo 8, 2025. Welcome sa DTX 500 Morning Newscast. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton nga official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalaan, ginadulong sa kaalawan sang DTX 500 with ampalaya leaves kag D-Sugard, sugarcane extract para sa mga may diabetes kag para makalikaw sa hypertension kag cancer. Magtumar na DTX 500. Story of the day. Whistleblower sa kaso sa manadula nga bulangero nga si Totoy. Yara na sa protective custody sang PNP. Bullying sa mga bulutuan sa Western Visayas nagadamo. Illegal fishers na dakpan sa baybayon sang Banate, Iloilo. Regional. Sa Antique, pulis na aksidente sa motorsiklo patay. DTX 500. Malapit na 4 million pesos nga valor sang unregistered vape products na confiscate sang NBI sa Olongapo. Balitang National. 2028 presidential elections, suguran ng handaan sang Commission on Elections. Balitang National. Online gaming operators kinatuyo sang gobyerno nga buhinan. Balita International. Plano nga genocide sang Israel sa Gaza, ginabantayan sang Brazil. Balitang Negosyo. Presyo sang produktong petrolyo nagnubo. Balitang Sports. Resulta sang rematch or match sang buwa ni Pacquiao kag Barros or Barrios, depende sa kondisyon sang Pinoy ring icon, suno sa boxing expert. Balitang Entertainment. Eskandalo sa love life ni Elias TV, gin buyagyag. Balitang Extra Special. Bata nga ginpabayan sa Iloy, hindi kay balo maghambal, kay nagatagho lang.
Oras alas 6:11 na sa aga sa Pilipinas. It's coffee time. Mga ma'am kag sir magpangapena DTX coffee mix. Kag parang nami ang imong breakfast sa sining aga magpangapeman sang DTX premium coffee. Top story of the day. Top story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500. Yara na sa protective custody sang Philippine National Police ang whistleblower nga si Totoy na nagbuyagyag sang kailabtanan sang bilyonaryo nga si Charlie Atong Ang sa pagadula sang ginatos ka mga bulangero nga ginapahayag ginboslog sa Taal Lake. Suno kay PNP Chief Police General Nicolas Diloso Torre III nga madugay na nga naghatag sang mga pahayag si Totoy sa PNP. Pila ka bulan na ang nakaligad antes maglupok ang bag-o niya nga mga pahayag natuoy sa nahamtangan sa mga bangkay sa mga bulangero kag mga ngalan nga may kilabtanan sa kaso. Sa karon ang tanan nga information nga ila na tipon ang napasa na sa Department of Justice para sa preliminary investigation kag verification sa mga pahayag sang testigo. Samtang yan na naman si Totoy sa custody sang PNP ka nag-apply sa Witness Protection Program agad masiguro ang iya nga kaluwasan. Las 6:13 sa aga. DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Bullying sa mga bulutuan sa Western Visayas nagadamo. K5 intern Micaela Therese Cercado sa report. Naka-record sang 343 tanan ka mga reported bullying cases sa mga eskwelahan sa Western Visayas sang tinalikdan nga school year 2024 to 2025. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Hernani Escolar Jr., Regional Information Officer sa Department of Education Region 6, ginpahayag sini nga nalakip na diri ang datos gikan sa Negros Occidental. Ang mga reported cases ang ginapaidalom kag nagapadayon man ang verification sa diin posible mas manubo diri ang actual bullying cases. Mayorya sang pagpangbully ang nagaumpisa sa pagsunlog-sunlog nga masami nagaresulta sa physical contact o kon pagsakitanay. Gina-activate man sa mga eskwelahan ang Child Protection Committee nga amo ang naga-cater sang concern sang mga biktima sang bullying kag sa mga potensyal nga mangin bully. Activate pa ng atong sining mga Child Protection Committee, ang atong sining mga Learner Rights Protection Officers. Agud sining nga kung once na may ma-monitor ang isa ka bata sa atong sining nga school nga classmate niya somehow biktima sa bullying or bully sa sinang eskwelahan, mayara no sang person in charge na pwede nila may istorya mahambalan nga ang ining nga learner nabiktima sa bullying or ini siya may tendency nga mangin bully. Agad sining ang aton nga personal maka-provide sa necessary intervention. Ginpahanom daw man sa mga ginikanan nga giyahan ng ilang tagsa nga mga kabataan. Bangod ako nga factor ang nagakatabo sa ilang tagsa ka mga puloy-an. 4 nga tuig nga pagdulong sa kampiyon nga balita. 4 ka tuig nga paghatag sang serbisyo publiko. Ini si K5 intern Micaela Therese Cercado para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Dulong sa inyo sang Ginmando sa mga Schools Division Offices o SDO sa Western Visayas nga pasangkaron pa ang security protocol sa tanan nga mga eskwelahan kasunod sang pila ka mga insidente kaangay na lamang sang pagpangbuno sa din involved ang mga estudyante. Ining suno kay Mr. Hernani Escolar Jr., ang Regional Information Officer sang Department of Education Region 6 sa pagpakig-angot sang K5 News FM Iloilo. Dugang padari lakip sa pilaman ka mga ginapanawagan kag direktiba amo ang pagpasang
pag-angkan sang police visibility sa mga eskwelahan, paglibot sa mga gwardya kag pagpasiguro nga wala sang mga patalom nga madalang mga estudyante sa sulod sang eskwelahan. Sunod pa nga eskwelyar, dako man ang papel sa mga ginikanan paagi sa pagsakyar kag paggiya sang intsakto sa ilang mga kabataan. Kung madumduman sang Hulyo 2 napilasan ang 15 anyos matapos nga ginbuno sang 13 anyos nga kaparehong estudyante sa Banwa sang San Joaquin. Samtang sang Hulyo 3, ginbuno man sang isa ka grade 10 student ang grade 12 ka grade 7 student sa isa ka eskwelahan sa probinsya sang Antique. Si Mr. Hernani Escolar Jr. Institutions and schools to coordinate with their respective local government units. Agud sinining nga kapatigayon no sa police presence and police visibility sa area na kung sa din na hamtang ang atong sining eskwelahan. And also ang atong sining mga school guards, ang atong sining mga personnel, ang atong sining mga watchmen, they can also have rounds no sa atong sining mga Lasay sa 10:07 sa aga, Iloilo City Police Station 1, may bag-o nga hepe. K5 Karen sa report. Mga ka-K5, nagpungko na bilang bag-o nga hepe sang Iloilo City Police Station 1 si Police Captain Melchor Tolentino, epektibo sa tong Biyernes nga adlaw Hulyo 4. Gintal-usan ni Tolentino si Police Lieutenant Romelo Tabuyok na nag-schooling naman sa subong sa investigation. Naibaluan nga si Tolentino ang Assistant Chief sang City Intelligence Unit o CIU sang Iloilo City Police Office. Siya ang nangin hepe man sang Iloilo City Police Station 3, Leon Municipal Police Station kag iban pa nga units. Na-assign man sa to si Tolentino sa Bacolod City Police Office o kon BCPO. Ini si K5 Karen Budilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Sa dugang pa nga balita lokal nga damunasang na-record nga insidente sang pagkalumos sa syudad sang Iloilo. Ini ang ginpahayag ni Mr. Darwin Joemil Papa, ang Chief sang Disaster Response Division sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office o kon CDRRMO. Sunod sa natungdan kung basehan ang record sang opisina kalabanan sa mga biktima sang pagkalumos sa syudad sang Iloilo ang mga nagapaligo sa dagat nga nakainom o kon hubog. Dugang pa sa natungdan nagahiwat sa karon ang opisina sang scheduled training sa mga barangay emergency response team. Gikan sa nagkalain-lain yung mga barangay sa syudad sang Iloilo agud nga matudloan sang husto nga teknik sa pagresponde kag paghatag sang first aid sa mga nagakalumos. Ang diri suno kay Papa ang husto nga training sa mga responder ang dako gid nga bulig sa mga tawo nga nagakalumos. Las 6:09 sa aga, nightclubs kag resto bar sa syudad sang Iloilo, gincheck sang Iloilo City Government. K5 intern DV Lozada sa report. Ginlibot sang Task Force Morals and Values Formation ng mga nightclubs kag resto bar sa syudad sang Iloilo agud magpatigayon sang inspeksyon. Suno kay Mr. Nestor Canong, head sang Task Force, nagdangat sa anom ka mga nightclubs kag 54 ka bars, resto bars, disco hub, music lounge kag 10 ka entertainment hubs ang ginpaidalom sa inspeksyon kag monitoring. Dugang panikanong, wala sang minor de edad nga nakita sa area o kung malapit sa amo nga area. Kinadayo naman sang task force ang hugot nga pagbantay sa kapulisan paagi sa food ug mobile patrols. 4 katuig nga pagdulong sa Kampiyon nga Balita, 4 katuig nga paghatag sa Kampiyon nga Serbisyo Publiko. Ako si K5 TV Heart Usada para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. You buy. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Wala Do na you sang have always kabuhi cold? isang It's a masapuan sign ang of nagaidaron 49 anyos nga construction worker sa ila barrack sa construction site sa A. Montes 2 Elementary School, Barangay Santo Rosario, Duran, Iloilo City, na alas 6 ng aga, Hulyo 7, tuig 2025. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Gio Herolda, isa man ka construction worker, gain kilalang biktima kay Ronald Gatalio, kag residente sang sitio Ilaya, Barangay 2, Ilog, Negros Occidental. Suno kay Herolda, sang makita niya ini, nagahigda na gid lamang ang biktima kag nagakatulog
si Gatalyo apang sang iya nga ginpukaw agud mga pe. Wala na ini nagbugtaw kag wala na sang pulso. Suno ka Herolda, kag sandig sa panaysayon sang biktima sa iya, mayara ini sang impeksyon sa korason kung saniin. Nagapacheck up ini sa doktor kag nagatumar sang bulong. Dugang pan Herolda, wala man ini nakainom sang makahulubog nga ilimnon kag nagtulog lang pagkatapos sili panyapon kagabi o konsang nagligad nga gabi. Nagapati naman si Herolda nga natural death ang gintunaan sang kamatayon sang biktima. Las 6:21 sa aga, oras dulong sang DTX 500. Sa Dumangas, Iloilo, pila sa kilid ang naangko ni John Vincent Biarca, 25 anyos ang edad. Matapos kinbuno sang kasimaryo nga si Jofel Bernabe, 26 anyos ang edad, sang Pulao, Dumangas, Iloilo. Suno kay Police Master Sergeant John Mark Tuason, investigator sang Dumangas Police Station. Nagalakat sa dala ng biktima sang gitawag sang manghod nga babae sang suspect agod maghapit kay mag-inom. Nagpalapit man ang victim kag samtang nag-istoryanay sila sang suspect nagbaisay kag dito na nga nagluntad ang krimen. Sa dugang pa nga balita lokal, hanog sa liog sang lalaki nga nasapon patay malapit sa sapa sa bano sang Tigbawan, tuga sang pagkasumbag. K5 Kim Kaluyo sa report. Tugas ang pagsumbag o kung igo gamit ang inumol ang nakitaan nga hanog sa riog ni Robert Garcia, 45 anyos nga nasapon patay, manapit sa sapa sa barangay Bugasungan, Tigbawan, Iloilo sa Hunyo 30. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Alfred Mansoy, officer in charge sang Tigbawan Municipal Police Station, ginpahayag sini nga traumatic kag esophageal injury ang naangkon sang biktima nga amo ang immediate cause of death siniya. Ini man ang rason kung nga nabudlayan siya sa paginhawa kag nakalakat pa sang pila ka metro salin sa namatyan sa riin. Iniya ginaaligar nga ginsapote. Napasakaan naman sang kaso sang tinalikdan nga simana ang 3 ka mga sospek, samtang at large naman ang isa pa nga pasakaan man sang kaso nga murder. Yari ang kabahin sang pahayag ni Police Captain Alfred Mansoy. Yes ma'am, no, ang dito is sa autopsy report niya, traumatic injury sa iyang trachea kag sa esophageal niya. Amo to immediate cause of death ang iyang igo, and then ang immediate cause of death niya iti nag-hemorrhage na dito ang na-hemorrhage ang iyang esophageal kag ang trachea niya, broken trachea. Hindi sa kaginawa, amo to nga nakapanaw pa siya, hindi nakalakat pa sa matamat na siya napatay. Pero na-determine, sir, kung ano to, sir, sumbag or kuga or paano to siya, sir, naangkon, sir? Based sa findings sa aton nag-autopsy is either gin-struck sang back fist or sumbag. Kung madumduman, una na nga ginpanginuwala sa mga tao sa namatyan ang alegasyon sa pagpangsapote. Report nagikan sa Banuasang Tigbawan, Iloilo. Inisi ka K5, Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. News is brought to you by Las 6:25 sa aga, pamilya sa estudyante nga nadisgrasya patay sa auto sa Oton, Iloilo. Wala pa sang plano kung magapasak asang kaso sa driver sang bus nga nakabunggo. K5 intern Abigail Gafate sa report. Mga ka-K5, sa subong ginahulat na lang sang pamilya sang driver sang Lancer Mitsubishi ang resulta sang investigasyon sang mga kapulisan sang natabo nga aksidente sa barangay San Antonio, Oton sang Hulyo 6 sang kaagahon. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Lunilin Talamilio, Deputy Chief of Police sang Oton Municipal Police Station, ginpahayag sini nga nagapadulong ang amay ni Amando Tibulos IV, driver sang pribado nga sarakyan nga napatay sa police station agod makuha sang kagamitan sang biktima kag ginpahayag ang ila plano. Suno kay Talamelio nga hulaton sang pamilya ang investigasyon sang Oton MPS agod mahibaloan kon may sala ang driver sang modernized jeep nga say Jeto si Cabalo, 40 anyos o kon wala. Kung mapamatud-an nga wala sang sala ang bahin sang modernized jeep, hindi magpasaka sang kaso ang pamilya sang biktima.
Nahibaluan nga gikan sa San Joaquin ang modernized jeep kag padulong sa Mohon Terminal, samtang gikan naman sa syudad sang Iloilo ang pribado nga salakyan kag padulong sa Tigbawan sang natabo ang insidente. Base sa inisyal nga investigasyon, nag-swerve ang pribado nga salakyan sa diin naagaw sini ang linya sang modernized jeep. Bangod sa mabaskog nga impact, napilasan ang kapin kapulo kapasayro sang modernized jeep. Samtang naipit naman sa sulod sang salakyan si Amando kag nagkaangkon sang patal nga pilas kag gintunaan sang iya kamatayon. Wala naman nakainom si Amando suno sa kapulisan. Sa karon, padayon ang investigasyon sang Oton MPS. Ini si K5 intern Abigail Gafati para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyong Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Sa kaangot nga balita, local drivers sang modernized jeep nga nabungguan sang auto sa Oton gin-release na sang pulis. Ka K5 Aaron Refuyo sa report. Wasak ang ulo sa pick-up. Nagkalaguba naman ang tricycle ng motorsiklo matapos ang ginarado sa pick-up sa barangay Akwet, Barotac Nuevo, Iloilo. Ini ang nagluntad na 5:50 sa hapon, Hulyo 7. Ang driver sa pick-up ang Moselias Jenny, 60 anyos, kag-residente sa nasambit nga lugar. Sunod kay Police Captain Cedric Cruz, ay ngepe sa Barotac Nuevo Municipal Police Station. Halin sa Iloilo City ang pick-up kag paborit na kuntani sa ilang balay, samtang nagaparking sigad sang dalan ang duwag ka mga salakyan. Pahayag ni Jenny sa pulis, natabakan sila ang gasolinador. Nakabig patuwa mo ni Vela sa direksyon sa mga salakyan kag bumunggo. Matapos ini, bumunggo pagid ang pick-up sa pader. Hematoma sa agtang ang naangko ni Jenny kag padayon nga ginabulong sa ospital. Napakan yung napakan yung stimulador, and nagulat siya, and biglang napakanan, and nabangga niya yung dua ka salakyan na nasa sa gilid na nakapad. Kag mga ka-K5 nagpahayag man ng driver sa pickup nga bayaran niya ang mga na-damage sa iya na pangpuguan. Balita nagikan sa Panawa sa Barotac Nuevo. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News of AM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee. Mga ka-K5, duha ka fishing boat ang nadakpan sang Iloilo Provincial Bantay Dagat Task Force sa baybayon sang Barangay San Salvador, Banati, Iloilo, pasado alas 8:30 sang aga, Hulyo 6, 2025. Ginkilala ang mga piloto sang bangka nga Sanday alias Marlon, 40 anyos, kag residente sang Barangay Cabog, Baybay, kag alias Jeremy, 38 anyos, kag residente sang Barangay Ginhalaran, nga Lunsay, Tagasilay City, Negros Occidental. Sa nakuha nga impormasyon sang K5 News FM Sara, natigayon nga nadakpan ang duha samtang nagahimo sang Danisane Fishing o kung kilala sa lokal nga tawag nga hulbot-hulbot sa kadagatan sang Banati, Iloilo. Samtang natigayon ang operasyon sa pagpanguna ni Police Master Sergeant Bernard Tanoy kag sa idalom sang pagdumala ni Police Lieutenant Colonel Joven Arevalo, ang Force Commander sang 2nd IPMFC kaupod ang Banati Municipal Police Station kag Regional Intelligence Unit o kun RIU-6. Nakuha sa ila ang duha ka bangka nga may duwag yellow green kag yellow baby blue, mga gamit sa pagpangisda kag mga isda nga ginabulubanta 15 kilos ang kabugaton nga nagabalor sang 3,500 pesos. Sa karon, ang mga nadakpan nga persona yara na sa kustodiya sang Iloilo Provincial Bantay Dagat Task Force kag magapangatubang sang kaso matapos magalapa sa Section 97 of Republic Act 10654 o kun ban on compressor. Ni naman si KK5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sa sobra 400,000 nga balor sang suspected shabu ang manubaligya sang ilimnon sa drug bypass operation sa barangay Nonoy City proper, Iloilo City sang Hulyo 7 sang gabi. Ang subject amo si Negra, 67 years old, kag residente sang nasambit nga lugar. Sunod kay Police Captain Melchor Tolentino, officer in charge sang Police Station 1, nabaklan ang subject sang isa ka plastic sachet sang suspected shabu. Na-recover sa iyang kabugusan nga 60 grams sang illegal nga droga nga may market value nga 408,000 pesos. Masobra duha ka semana nga ginamonitor ang subject antes ginpatigayon ang operasyon.
6:31 sa aga, oras sulong sang Mighty C Klinika Spore Biotics kag DTX 500. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Regional. Sa Antique, pulis na disgrasya sa motorsiklo, patay. Aileen Taroha sa report. Ginbawian ang kabuhi samtang ginabulong sa Dr. Rafael S. Tumbuco na Memorial Hospital sa Kalibo, Aklan na ang driver nga pulis samtang pilas naman ang anang angkas matapos nga nakabunggo sa kasugalaw nga Mitsubishi Strada ang ginasakyan da nga Raider 150 nga motor. Inabanta alas 4 sa hapon sa Barangay Duyong, Pandan, Antique. Ang napatay nga biktima ang sangka patrolman na 27 anyos naka-assign sa 2nd Antique Provincial Mobile Force Company. Residente kang Barangay Kulasi, Ahoy, Iloilo. Ang anang angkas nga 28 anyos sa wala ti obra kag residente naman kang Barangay Lindiro, Libertad, samtang 47 anyos naman ang driver kang pick-up kag residente kang Barangay Ungka 2 sa Pavia, Iloilo. Sa interview kang K5 News FM San Jose kay Police Lieutenant Alan Otis, ang Deputy Chief of Police sa kang Pandan MPS, naging pahayag nga pabalik rin sa Pandan halin sa Libertad ang strada, samtang halin naman sa Pandan na padulong sa Libertad ang Raider 150. Nagagwa sa investigasyon base mana sa CCTV footage sa lugar nga naglapaw sa linya ang motor rason nga nakabunggo sa kasugalaw nga pick-up. Suno kay Otis nga gintingwaan pa nga ilikaw kang strada driver ang ginamaneho na nga pick-up kag nagtingwa man nga magbalik sa anang linya ang Raider apang nagdabutanay nga nagresulta sa pagtabag kag pagtapa sa kalog ka mga sakay kang motor. Banged sa impact nakaangken kang bari sa darwa ka kahig kag gasgas sa pungyahon ng driver samtang bari naman sa nawala nga kahig ang naangken kang angkas sa diin. Gilayon nga gindara sa Justice Calixto O. Saldivar Memorial Hospital sa Pandan apang forward sa Kalibo ang pulis kag gindeklarar nga patay ginabanta alas sa 11:20 sa gabi. Sa tulada nakagwara na sa kustodiya kang Pandan MPS ang driver kang strada matapos nga naghisugot ang pamilya kang mga biktima nga magpasettle. Naangat ka dyan nagapanugyan gid ang opisyal nga maghalo nga kag mangina defensive driver agad nga makalikawa sa mga kaangay nga insidente. Pagbalita regional alinridya sa Maya probinsya kang Antique ka K5 Eileen Rose sa Montero, Magbanwa. Para sa kampyon nga mga balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang kampyon nga estasyon na sa Antique. K5 News FM. African swine fever sa Aklan amat-amat na nga nagahagan-hagan. Ka K5 Leonard Viray sa report. Kapin sa anom ka mga local government units o kon LGU sa probinsya sa Aklan ang na-upgrade na sa yellow zone halin sa pink zone sang African swine fever o kon ASF zoning status. Sandig ini sa pinakaulihing nga ASF zoning status nga ginpagwa sang Bureau of Animal Industry o kon BAI sang Department of Agriculture o kon DA. Ginalakipan ang mga ini sang banwa sang Banga, Balete, Burwanga, Madalag, Malinaw kag banwa sang Nabas nga ara na sa surveillance zone sang ASF. Suno sa Office of the Provincial Veterinary o kon OFVET Aklan ang nasambit nga mga lugar ang makabig nga high risk apang pwede na nga magaumpisa sa hog repopulation kag restocking basta nga pagasundon lang ang biosecurity guidelines. Nagapabili naman nga ara sa red zone o mga lugar nga may ara nga kaso sigapon sang ASF ang banwa sang Kalibo, Leso kag Ibahay. Samtang ang mga nabilin nga mga banwa ang ara sa pink zone or buffer zone category. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko ag kalingawan sa Kalibo. K5 News FM. DTX 500. Las 6:35 sa aga, malapit 4 million pesos nga balor sang unregistered vape products na confiscate sang NBI sa Olongapo. Yari
ang report. Arestado ng mga operatiba ng National Bureau of Investigation ang dalawang individuals kaugnay sumunod pagbebenta ng mga illegal vape products at masamsam ang nasa 3.9 milyong pisong halaga ng mga vaporized nicotine at non-nicotine products sa ikinasang entrapment operation ng NBI sa Parañaque City. Batay sa ulat kay NBI Director Retired Judge Jaime Santiago, kinilala ng NBI ang mga naarestong sina Ace de la Cruz Garcia at Reginald Ventura Lianto na pawang mga nasa 8 gulang. Ugat ang operasyon matapos umunong makatanggap ng impormasyon ang mga otoridad hinggil sa umano'y illegal na bentahan ng mga unregistered vape products. Huli umano sa akto ang mga suspect na nagbebenta ng mga illegal na produkto sa ikinasang entrapment operations ng NBI. Nasamsam sa mga suspect ang 49 master cases na naglalaman ng 8,200 ng vape pod at 1,600 pieces ng vape device na tinatayang nagkakahalaga ng 3,920,000 pesos. Iniharap na ang mga naarestong suspect sa Parañaque Prosecutor's Office para naman sa inquest proceedings. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500. Ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit, uminom ng DTX 500, the Super Antioxidant Capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampeon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas, K5 News FM. Publiko sa Dumaguete City ginaganyat sang PNP nga magdial sa 911 emergency. K5 Shara Humilio sa report. Nag-post ang Dumaguete City Police Department sa kanilang social media upang himukin ang publiko na tumawag sa 911 kung sakaling magkaroon ng emergency upang agad na maaksyonan ng pulisya. Sinasabing ito ay libre 24/7 na magserbisyo para sa mabilis, maasahan at nagliligtas buhay na tugon sa buong bansa. Idagdag ng Dumaguete PNP na mag-save ng 911 sa mga telepono. Turuan ng bawat pamilya kung kailan at paano ito gamitin at iwasan ang mga prank o hindi agarang mga tawag upang panatilihing malinaw ang mga linya para sa mga totoong emergency. Tiniyak din ng Dumaguete PNP na lagis lang hadang tumugon sa anumang emergency. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kani si K5 Shara Humilio para sa Kampeon nga Balita, Serbisyo Publiko o Kalingawan sa Negros, K5 News FM. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Balitang National. Las 6:38 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginatulong sang DTX 500. Sugura na sang Commission on Elections sa tuig 2026 ang preparation para sa 2028 presidential elections. Suno kay COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia. Suno kay Garcia nga sa masunod nga tuig magadihon sila sang terms of reference kag kontrata para sa suppliers sang 2028 elections. Gindugang pa ni Garcia nga maghatag ini sa COMELEC sa nagakaygotion sa pagtest sa mga makina kag maghimo sang pila ka kinahanglanon nga adjustments. Sa dugang pa nga balita national, bukas si President Ferdinand Marcos Jr. sa rekomendasyon sang Department of Finance nga sukton sang buwis ang mga online gaming operators agud masolbar ang issue na toy sa online gambling. Suno kay Palace Press Officer Claire Castro, nahibaluan sang presidente ang peligro sa mga individual nga nabuyo sa sugal kabangdanan hindi sinipag pamatukan ng sitwasyon basta may nakakaigo nga pagtuon na toy sa size sang sakop nga igapatong sa buwis. Magluwas diri ang pagpabaskog sa gobyerno sa kampanya batok sa mga hindi rehistrado nga online gaming platforms ang istriktohon man. Samtang bukas man ang palasyo nga tun-an ang ginaduso nga total ban sa online gaming. Si Palace Officer Claire Castro. Proposal po na ito ng DOF na magkaroon po ng tax para po maristriktohan ang mga online gaming ay para naman po ito sa ikabubuti ng pamilyang Pilipino. Batid po ng Pangulo na maaari mangyari sa mga gumon sa sugal at hindi niya naman po tututulan basta po mayroon pong sapat na pag-aaral para po ang tungkol sa buwis na ipapataw man. Pero paiigtingin pa po, maliban po dito sa mga online gaming sites na license or lehitimo naman, paiigtingin po lalo ang paglaban sa mga illegitimate o yung mga yung hindi tama or hindi rehistradong mga online gaming.
Las 6:40 sa aga, oras dulong sang DTX 500. 15 ka mga pulis na ang ginpaidalom sa restrictive custody bangod sa posible kahilabtanan sa pagdula sa mga bulangero. Suno kay Philippine National Police Chief General Nicolas De Loso Torre III, iara na sa Camp Crame ang mga pulis sa personnel. Dugang pa sang PNP Chief nga sa 15 ka mga pulis ang pinakataas nga ranggo among Lieutenant Colonel. Suno pa sa opisyal nga committed ang PNP nga maatagan sa hustisya ang mga biktima. Gin-confirm sang Department of Justice nga mag-umpisa na ang luyag sini nga patigayonon nga technical diving operation sa Taal Lake. Kini agud makita ang posible bangkay sa mga nadula nga mga bulangero nga ginapahayagin lubong sa nasambit nga bahin sang linaw. Suno mismo kay Justice Secretary Jesus Crespin Rimulya ang paghiwat sang nasambit nga pagsalom sa Taal Lake ang mag-umpisa sa anuman nga adlaw subong nga semana. Pagapangunahan ini sa mga ahensya sang gobyerno sa bulig sang Philippine Navy kag Philippine Coast Guard nga una na nga nagpahayag nga handa sila para sa operasyon. Las 6:41 sa aga, subong adlaw Martes, may libre nga consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes ang free consultation sa Klinika Haro, Iloilo City Branch. Sa Miag-aw kada Domingo, sa Pasig kag Kalinog branches kada Lunes kag Huwebes. Maghalong sa peke nga DTX 500 nga ginabaligya sa kabaranggayan. Para hindi ka mo mabiktima sang peke nga DTX 500, magbakal direkta sa Product Centers. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang DTX Coffee Mix sa Brazil. Ginpamilit ni Brazilian President Luiz Inácio Lula da Silva nga dapat maghulag ang bilog nga kalibutan agud punggan ang iya ginatawag nga genocide sa Israel sa Gaza samtang nagatipon ang mga leader gikan sa 11 ka pungsod nga katapos ang BRICS sa Rio de Janeiro. Ginpahayag sang presidente sa atubang sa mga leader gikan sa China, India kag iban pang mga pungsod nga hindi sila mahimo magpabilin nga wala sang labot sa genocide nga ginahimo sang Israel sa Gaza kung sa diin wala sang ginapili nga pagpatay sa mga inosente nga sibilyan kag paggamit sang gutom bilang armas sang inaway. Kaupod sa pagtililipon sang BRICS ang mga pungsod kasubong sang Iran nga ginakabig mortal nga kaaway sang Israel, lakip na ang mga pungsod kasubong sang Russia nga may malapit nga kaangtanan sa Israel. Sa katapusan nga balita international sa South Korea, posible nga maaresto liwat si anay South Korean President Yoon Suk-yeol sa Miyerkules, Hulyo 9 matapos sinatalan ang hearing sa Seoul Central District Court. Agud talakayon ang hingyo sa mga special prosecutor nga liwat ini nga arestuhon para sa mga kasong abusive power kag obstruction of justice. Sunod sa korte may kaangtanan ini sa ginapahayag pagdeklara ni Yoon sang martial law sa tong Disyembre 2024 kag sa ginapahayag pagmando sini sa presidential guards nga punggan ang otoridad nga arestohon siya sang Enero. Si Yoon ang temporaryo nga napreso sang 52 ka adlaw apang ginhilway bangod sa teknikalidad sa proseso sa iya pagka-aresto. Las 6:44 sa aga, magpaligo na mang habon DTX Beauty Soap para nga matap na ang body odor, whiteheads, blackheads, punggod, acne, kag alap-up. DTX Beauty Soap para mahamis ang panit kag para wala ang sodang ilok, Klinika Deo Fresh. DTX 500 Morning Newscast. Balitang negosyo. Ang business news ginadulong sang Klinika Spore Biotics, 1 calamansi juice powder kag D3 Bio. Umbisala sa isubong aga nagdubo ang presyo sa produktong petrolyo. Sa advisory sang oil companies, ginanunsyo sang maini nga ang presyo sang gasolina nagdubo sang 70 centavos kada litro, samtang ang crudo o kon diesel nagnubo sang 10 centavos kada litro kag ang kerosene nagnubo sang 80 centavos kada litro. Sa reference rate,
56 pesos and 48 centavos ang bylos ang isa ka United States dollar, 39 centavos ang Japanese yen, 77 pesos and 18 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 19 centavos ang Hong Kong dollar, 71 pesos and 13 centavos ang Swiss franc, 41 pesos and 54 centavos ang Canadian dollar, 44 pesos and 31 centavos ang Singaporean dollar, 37 pesos and 3 centavos ang Australian dollar, 149 pesos and 83 centavos ang Bahraini dinar, 185 pesos and 40 centavos ang Kuwaiti dinar, 15 pesos and 6 centavos ang Saudi Arabian rial, 44 pesos and 14 centavos ang Brunei dollar, 35 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 74 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 37 centavos ang United Arab Emirates dirham, 66 pesos and 57 centavos ang euro, 41 centavos ang South Korean won, 7 pesos and 88 centavos ang Chinese yuan, 45 centavos ang Argentinian peso, 10 pesos and 42 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 91 centavos ang Denmark kroner, 66 centavos ang Indian rupee, 13 pesos and 39 centavos ang Malaysian ringgit, 3 pesos and 3 centavos ang Mexican new peso, 34 pesos and 21 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 63 centavos ang Norwegian kroner, 19 centavos ang Pakistani rupee, 3 pesos and 21 centavos ang South African rand, 5 pesos and 91 centavos ang Swedish kroner, 43 centavos ang Syrian pound, 1 peso and 95 centavos ang New Taiwan dollar, 50 centavos ang Venezuelan bolivar, 79 pesos and 84 centavos ang Jordanian dinar, samtang 63 centavos ang Lebanese pound. Las 6:47 sa aga. Blessed morning kay Ma'am Josephine, Ma'am Gaga Sarabia Escalera. Ma'am Gaga Escalera sa Mandurriao Plaza. Good morning, ma'am. Kay Sir John Lee Sarabia, kay Ma'am Irene Valdez Sarabia, Irvin and Nini IC Sarabia. Dala sa Airport Mandurriao, Philip Lois King, Ma'am Rica Domingo Kisto. Thank you also kay Mami Idang Bernil, kay Sir Saldrin Dioso, Ma'am Lorena Bilhira Dioso. Thank you, ma'am, sa imong message diri. To God be the glory. Hindi ko na paglawagon, ma'am. Ma'am Teresa Nagnal Sumagaysay, Leo Lacson Espera Hernade, Ma'am Lovelyn Peñafiel sa Mambiranan, Pasay City. Pasay City Vice Mayor Nonoy Elicer Chavez. Good morning, Mayor. Kay Sir Ray Castro sa Pasay City Bus Terminal sa likod sang City Mall. Thank you. Kay mga vendor nagapamatigid. Jesse James Garvillas, Ma'am Selva Garvillas, Ma'am Apple Camari Siman, Sir Jean Ray Siman, Ayan Aklo Kagampang, Sir Marcelo Haudian, Sir Edgar Badbadon, Ma'am Annalyn Panes Agravante. Ma'am Annalyn Panes Agravante, good morning. Kaya Sir Christopher Talento. Sir Christopher Talento, good morning, sir. Kay Sir Larry Praso, sang Light of Glory Taxi. Kay Sir Olympus, Sir Jayo Senas Luminado. Sir Jayo Senas Luminado, aka Olympus, ang Light of Glory Taxi, dira sa Abilay Norte, Oton, Iloilo. Kay Ma'am Jesusa Ralios sa Housing Project Barangay Bakay, Dumangas, Iloilo. And birthday greetings kay Sir Noli Dilia. Happy birthday, Sir Noli Dilia sa Bakay, Dumangas, from Ma'am Jesusa Ralios. Mark Paul Aguilar Timelo, Sir Mark Paul Aguilar Timelo, kay Ma'am Pauline Timelo, Remia Panes, Tata Porch, Sir Dan Lapata Calvo, Sir Alan Calvo, Ma'am Terry Grace Calvo, and kay Ma'am Celine Supi Calvo sa Maribuyong, Dueñas, Iloilo. Pangapena ka mo, DTX Coffee Mix. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Sports. Sa ito na nga balita sa hinampang nagapati siya na Unified Welterweight World Champion Keith Thurman nga ang sambuan ng Manny Pacquiao kag Mario Barrios ang nagadepende sa kondisyon sang 46 anyos nga Filipino boxing legend. Nahibaluan nga liwat nga magabalik sa ibabaw sang ring si Pacquiao matapos ang 4 ka tuig nga pagretiro batok kay Barrios
para sa WBC welterweight title sa Julio 19 sa MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas. Madumduman nga ginlutos ni Pacquiao si Thurman sang tuig 2019 via split decision kag ginpatumba pa siya sa unang round. Si Pacquiao ang may yara sang record nga 62-8-2 win-loss draw nga may 39 ka knockout, samtang si Barrios naman ang may 29-1 win-loss draw nga may 18 ka knockout. Lasai 50 sa aga, Mighty C. Gusto mga healthy, mag Mighty C. Sir Frank Constantinopla, Sir Reno Alenciaga, Ma'am Teresa Alenciaga sa Airport Mandurriao, Sir John Lee Sarabia, kay mga tricycle driver dira, kay Ma'am Irene, Sir Dino Takayon Diloria. Thank you also sa kay Sir Darrell Parcon sa Duran Dumalag Capiz, kag sa Kalumpang Molo, Sir Dino Takayon Diloria. Thank you, sir. Kay Sir Olympus ang Light of Glory Taxi, Sir Warren Candame, Sir Warren Candame sa New Lucena, Ma'am Rica Domingo Kisto, nautoy-utoy sa Kadlaw. Good morning also kay Sir Roding Villaruz ang Game Time Sports, Reiki Armentia, Tata Ports, Ma'am Lou Jane Calumno, Ayan Aklo Kagampang, Josephine Escalera kay Ma'am Gaga, Sir Edgar Badbadon, Sir Philip Lois King, Chris Vallejo. Sir Chris Vallejo, good morning. DTX 500 Morning Newscast, Balitang Entertainment. Eskandalo sa love life ni Elias JTV ginbuyagyag. K5 intern Jayan Diaz sa report. Nagpagwa sang pahayag si Abigail Cariquitan, live-in partner sang sikat nga content creator nga si Elias JTV, matapos mag-viral ang pribado nga video nga una niya nga ginsend kay Elias. Gin-question niya ang pag-access kag paglapta sini nga wala sang iya pahanugot. Nagsugod ang tensyon sang nagsaylo si Elias sa bag-o nga manager, kung sa diin ay ginadudahan ni Abby ang relasyon ni Elias sa manager nga si Beverly Labad-Labad, bisan pa nga ginpahayag na professional lang ini. Dugang pa ni Abby nga ang video ang bunga sang frustration sang wala niya makaupod si Elias sa iya birthday ag Mother's Day. Pagsabaylo, nagtambong ini sa graduation sang iya manager. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement. Agud malikawan ang cancer, hypertension, diabetes, kag iban pa nga mga sakit. Para look young, feel young, and stay young mga ka-K5. Para sa mga updated nga balita sa showbiz, magtutok lang diri sa Showbiz Balita. 4 katuig nga pagdulong sang kampyon nga balita, 4 katuig nga paghatag sa kampyon nga serbisyo publiko. Ini si K5 intern JN Diaz para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Thank you, JN. Balita Extra Special. Balitang Extra Special. Ang balitang extra special ginadulong sang Mighty C. Isekari Lucas! Look! Wake up na! Get ready to school na, look! Lucas! Good morning also kay Bishop Don Guines and Mami Ching Don Guines sa Binaubao, Cali, Dumangas, Iloilo. Pastor Don, good morning! Sa balitang extra special, Sir Arturo Lilia, Ma'am Beth Idar Lilia kay Sir Kim Hiroso Panes, sa Thailand, hindi kamaan, hindi kahibalo maghambal kag nagataghol lang ang 8 katuig nga bata nga lalaki sa probinsya sang Uttar Radit, Thailand. Matapos ini nga mas napalapit sa iya mga ido, bangod nga siya ang ginpabayan sa iya nga iloy. Nagaisa lang bata o panaya iloy kag magulang nga lalaki sa lugar nga ginakabig red zone bangod sa kadamuon sang illegal drugs. Sa dinay baluan sa mga pulis ang kaintangan sinipagi sa Foundation for Children and Women. Sa information, ginapabayan na sang Iloy kag utod ang bata bangod drug addict ng mga ini kag wala nagapakita sang pagpalangga o kung pagatipan sa bata.
Sa madugay nga panahon, mamanto ni naman na ay sa Ricky Manaay, Sir Digol Tribunal. Sa madugay nga panahon, mga hinuptan na lang ido ang upod sang bata. Natunan niya ang batasan sang mga ido. Pati ng awaw, awaw! Amo lang ang paagi sa pagpakikistorya. Tell me who your friends are. I will tell you who you are. Ma-adapt mo na dayon, Sir Relges Legom. Sa Sitio Nalfa, Bagongbong, Lambunaw, Iloilo. Be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry. Dapat manginhanda ka sa pagpamati, hindi magpadaso-daso, kag hindi magpadali-dali sa pagpangakig. Santiago 1:19, James 1:19. Ang Dios hindi matentar sa paghimo sang malain. Kag wala sa nagatentar bisan kay sino. For God cannot be tempted by evil, nor does He tempt anyone. James 1:13. This is the Word of God. Pamilya Kanya sa Qatar kag sa Dingle, Ma'am Laura Sumagaysay, Charles Kanya, thank you sir. Jerlan Sumido, Grupo sa Sidlangan sa Cambodia. Grupo sa Sidlangan, thank you. Nonito Sombong, Bes Idarlilia, Punong Barangay Leo, Andy Bebot Panes sa Kanabahan, Kalinog, Iloilo. Ang oras alas 6:56 sa aga. Magpamati sa Health Alert. 4 ka tuig nga pagdulong sang kampyon nga balita, 4 ka tuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Ted Aujero, Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampyon sa balita.